Naka-record ang Iloilo Provincial Health Office ang duha ka mga individual nga napatay bangod sa dengue halin Enero 4 tubtob Abril 4 subong nga tuig. Sa interview sang Bomba Radio kay Dr. Maria Socorro Quinion, head sang Provincial Health Office, iya ginpahayag nga ang una nga napatay na record dito sa Banwa sang Dingle kun siya diin ang biktima nagaedad sang 50 anyos naghalin sa Cebu kag dito pa lang nakita na sang St. Thomas kag sang nagpauli sa Iloilo sang Pebrero nagbalik ang iya hilanat kag sakit sang ulo rason nga nagpakonsulta ini sa ospital kag dito na hibaluan nga mayara ini sang dengue ginbawian sang kabuhi ang amo nga pasyente sang Pebrero 20. Ang ikaduha naman nga napatay na record sa Banwa sang Ahoy 14 anyos nga lalaki kun siya diin nagsugod ang hilanat kag sakit sang tiyan sang Marso 23 sunod nga ginadmit ini sa ospital sang Marso 26 apang ginbawian sang kabuhi sang Marso 29. Base sa data sang Provincial Health Office, nagapanguna ang Banwa sang Kabatuan sa mga kaso sang dengue nga mayara sang 61, ginasundan sang Banwa sang Kalinog nga may 48, Maasin nga may 19, Pasisiti Kagoton, pareho nga may tag 17, Dumangas kag Haniway, may tag 16, Lambunaw kag Tigbawan, 14 ka mga kaso, Ahoy, Miag-aw, San Dionisio kag San Miguel, may tag 11 ka mga kaso, samtang ang Balasan, Concepcion kag Sara, mayara sang tag 10 ka mga kaso, ang Banate, Carles kag Pototan, tag 9 ka mga kaso, samtang ang Barotac, Viejo, Batad, Estancia kag San Enrique, may tag 8 ka mga kaso, dugang padiri ang Duanyas, Igbaras kag ang Leganes tag 7 ka kaso, Bingawan may ara sang 6, ang Boratok Nuevo, Lemery, Pavia kag Santa Barbara, mayara sang tag 5, Gimbal, Tubungan, mayara sang tag 4, Alimudjan kag Badyangan kag Leon, mayara sang tag 3 ka kaso, samtang tag 2 ka kaso sa Dingle, Mina, San Joaquin kag Zaraga, samtang tag 1 naman ka kaso ang na-record sa Anilaw, New Lucena kag San Rafael. Sa kabilugan, mayara na subong sang 432 ka mga kaso, 66% nga mas manubo ikumpara sa 2025 sa kapareho nga reporting period kung sa diin nagdangat sa among ation sang 1,269 cases kag may 7 nga ginbawian sang kabuhi. Nagapadayon naman ang kampanya sang Provincial Health Office batok sa dengue kapareho sang pagsunod sa 4S kontra dengue ug kunaan search and destroy, self-protection, seek early consultation kag support fogging in hotspots. January 4 to April 4 nga data, nagtotal na kita sa 432 kag may duwan nga nagkalamatay tungod sa dengue. 1,269 cases kag may ara na 7 kapatay. So ang aton nga dengue cases madamo sa mga kabanwahanan sang Kabatuan, may with the most number of cases. So Kabatuan, number 1, followed by Kalinog with 48 cases. Then Maasin, 19. Pinakasubo naton nga may ara nakita napatay sa Banwasang Ahoy kag sa Banwasang Dingle. Si Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office.